Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari nato nga mga top stories of the day. Today is February 13, 2026, Biyernes nga adlaw. Ginapatihan sinkhole sa banwasang Toboso, nag-usmod na gid. 5 ka mga LGU naka-eksperyensya sang ashfall dala sa bulkan Kanlaon. Senator Riza Hontiveros nagapati nga mapasar ang anti-dynasty bill. Isa patay, isa pirason sa shooting incident sa guwasang isa ka mall sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes Weekend, lagawan ta ang plantation sang rare nga varieties ang kape sa Negros. Sa tripping ni Rumeng, kag lagaw pangita sa demo farm kag mini forest sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ordinansa nga nag-regulate sa paggamit sa magawod ng mga tambutso ang aprobado na sa Bacolod City. Aprobado na sa third kag final reading sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang ordinansa nga nag-regulate sa paggamit sa modified o kun magawod nga mufflers sa mga motor vehicles sa syudad. Ang ordinansa ang gin-author ni Councilor Cesar Distrito kag co-authored ni Councilor Jason Villarosa. Ang ordinansa nagadumili sa paggamit sang altered, open pipe, straight pipe kag iban pagid nga mga magawod nga mga mufflers. Sa idalom sa mga ordinansa, magapatigayon man sa roadside inspection kag noise testing kag pwede makumpiska kag i-impound ang salakyan nga magalapas sa regulasyon. May exemption man para sa emergency vehicles, factory standard mufflers, certified compliant aftermarket system, o kung aftermarket system, sports motor motor show vehicles kag motorcycles nga 400cc pataas. Ang penalidad nag-range sa 1,500 to 3,000 pesos para sa drivers kag owners kag 2,500 to 10,000 pesos para sa business establishments o kon mekaniko. Ang confiscated items i-dispose matapos ang 30 ka adlaw sunod sa COA guidelines. Ini nga ordinansa nagatuyo protektahan ang katawhay sang publiko. Sa number 9, Engineer Loben Ceballos gina-appoint na bilang City Engineer sa Bacolod matapos ang 3 ka tuig nangin officer in charge. Sa media interview, ginpahayag ni Ceballos nga ang i-appointment ang inpatigayon sa Pebrero 11 kag ininatala na i-concur sa Sangguniang Panlungsod. Ante sa nangin officer in charge ng City Engineer's Office sa 2022, nagserbe si Ceballos bilang Assistant City Engineer sa pila ka tuig. Dugang pa niya, 34 na siya katuig nga nagatrabaho sa gobyerno umpisa pa sa administrasyon ni Mayor Alfredo Montalibano Jr. Iya pagsiling nga nag-umpisa gid siya bilang casual employee nga nagapanghakwat sang semento kag pinaagi sa pagpanikasog na promote tubtub mangin department head. Nagapasalamat sa Ceballos kay Mayor Greg sa taya sa pagsalig kag pagpili sa iya sa amo nga posisyon. And I would like to thank Mayor Greg. Deep in my heart, I really am very happy that he recognized sang akon capabilities as a city engineer diri. Sa number 8, araw relocation site sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang mas ginpasanag. Matapos ang halos 4 ka tuig nga kadulom, may kasanag ang kapin sa 1,000 ka mga panimalay sa purok araw 2. Araw relocation site sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Bangod sa gipatigayon nga pag-install sa mga bag-o nga mga suga sa lugar. Personal nga ginbisita ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang komunidad matapos mabato ng reklamo sang mga residente sa kakulang sa suga kag kakulang sa supply sang kuryente. Sa iya paglantaw sa aktual nga sitwasyon sa lugar, gilayon siya nga nag-coordinate sa City Engineer's Office kag sa Negros Power agud mahatagan sang solusyon ang problema. Sa sulod lamang sa 3 ka adlaw, na-install ang 62 ka mga bago na mga street lights. Sa number 7, swing operator sa waterfall sa Siquijor, gin-aresto matapos makuhaan sa mga pusil.
Matapos sa ginreklamo sa mga pumuluyo nga nagapakita-kita sang pusil kag nagapalupok sini o kung ginapalupok sini sa mga ido, ginaplayan sang PNP sang search warrant para mausisa ang mga pusil sang 61 anyos nga swing operator sa Kambugsay Waterfall sa barangay Kapalasanan, Lazi, Siquijor. Wala sa may napakitaan ng mga dokumento para sa iya 45 caliber pistol kag 38 caliber revolver kag mga bala ang subject ng search warrant nga si alias Patet. Gani gikasuhan siya sa pagsupak sa Republic Act No. 10591 o ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Detained siya sa karon sa Lazi, PNP. Sa number 6, isa ka napulo katuig nga bata ang nakuryente matapos magtakla sa AVR platform sang Nuseco para magkuha sang pugad sang pispis. Nakuryente ang napulo katuig nga bata nga lalaki matapos nagsaka sa automatic voltage regulator kon AVR platform sa Negros Occidental Electric Cooperative sa Crossing Purong, Barangay Nabulaw sa Sipalay City, Huwebes sang hapon. Nakaangkon sang third-degree burn si alias Marlon. Sa panaysayon sang amay sa kapulisan, mentally unstable ang iyang bata kag wala ini madeparahan nga siya ang nagsaka sa AVR platform. Kinabuluban ta 5 katapak ang kataason sang AVR platform. Nagsaka ang bata, agud kun tani kuhaon ang pugaran sang pispis apang nakuryente ini. Ginsiling ni Police Lieutenant Cipriano Lumanog, the 3rd Deputy Chief sang Sipalay PNP, estable na ang kondisyon sang bata apang siyang in-refer sa ospital bangod sang iyang mga paso. Samtang nagtugang insidente sang brownout sa bahay naman sang banwasang hinubaan. Sa number 5, mga tulan sang tao nga ginapatihan biktima pa sang bagyo nga Tino ang nasapuan sa banwasang Isabela. Nadiskubrihan sa mga sakada ang mga tulaan sang tao sa kampo nga sakop sang Zone 4 sa Barangay Bulad, banwasang Isabela, Negros Occidental, Huwebes sang hapon. Nagatapas sang tubo ang mga sakada sang ilanakitaan ang bagol, nga may nabilin pa nga mga hibla sang malaba nga buhok. Nakasuksok ang biktima sang skinny jeans kag brief. Sa waistband sang iya nga jeans, may ara sang na-recover nga liabi sang motorsiklo kag doorknob. Ginapatihan nga ang biktima isa man sa mga naanod sang baha sadtong paglaslas sang Bagyo Tino sa November 4, 2025 o kung masobra 3 na ka bulan ang nagligad. Kindala ang human skeletal remains sa Nalagon Funeral Homes. Sa number 4, isa patay, isa pilason sa natabo nga pagpaniro sa Bacolod City, mga biktima nakuhaan sang pusil. Patay ang angkas sang motorsiklo samtang pilason ng driver matapos sila gintiro sa atubang sang isa ka mall sa Gatuslaw Street, Barangay 9 sa Bacolod City, Huwebes sang gabi. May igo sang bala sa ulo ang angkas nga kilala kay alias Christian, 18 anyos, kag residente sang Purok Nangka sa Barangay 6 sa Bacolod City. Ang driver, gikilala kay alias Nugnog, may pila sa abaga kagaron ginabulong sa ospital. Nagawa sa investigasyon nga sakay ang duwa sa motor sa sila ang gintiro sa wala pa makilalan nga mga sospek nga nakasakay man sa motorsiklo. Duha ka mga caliber 38 ka revolver ang nakuha sang PNP sa duha ka mga biktima. Ginausisa pa sang PNP ang motibo sa krimen kag ang pagkilala sa mga nakapalagyo nga sospek. Sa number 3, ikatatlo nga consultation para sa anti-political dynasty bill ginpatigayon sa Bacolod kaina sang aga. Napuno sa mga pamatanon kag tiglawas sa nagkadinain nga mga sektor ang covered court sa Carlos Hilado Memorial State University Alihis Campus sang mga nagtambong sa consultation nga gipamunuan ni Senator Risa Hontiveros. Natapos na ang hearing sa Nuseya kag may duha pa ka nabilin nga consultation, isa sa Central Luzon kag isa sa Mindanao. Luyag nila nga mas mapalapit sa nagkalain nga sektor ang ginaduso nga hagna para makakuha man sila sang nagkalain nga mga perspective. Target nila nga matapos inisining nga session nga nagakasayuran nga may ara sila sang tubtub sa katapusan sang Marso para diri. Isa sa mga ginahaboy nga pamangkot sa among nga consultation nga kun bala matigayon gid man ayhan pasar ang hagna, labi na nga sa Senado pa lang, may pila na ka mag-ulutod nga parehas nagapungko bilang mga senador. Pero suno sa senadora,
Puno siya sang paglaom nga sanday Senators J.V. Ejercito kag Erwin Tulfo, mga authors sang Anti-Political Dynasty Bill. Nalakip sa mga priority legislation bisan sa Office of the President ang mga hagna suno sa kay Hontiveros. Nagapanawagan siya sang suporta sang publiko para sa among hagna. Nakaupod man si Bacolod Mayor Greg Sataya kag mga tiglowa sa nagkaninaing nga mga sektor sa among consultation. It's authored already by 1/4 of the Senate, 22 bills in the House, priority ng LEDAC, and listed as a priority legislation even by the Office of the President. So you're optimistic? I am not yet optimistic, I am hopeful. And That's even stronger. And you're saying you're calling for public support? Yes, and narinig namin yun from Pasig, from Nadamba, diri sa Negros, Bacolod, Negros na people participate, pass local ordinances, pass mga ordinance sa mga student organizations nila. Padala sa amin sa Senate at sa House, can really make a difference. Sa number 2, 5 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental naka-eksperyensya sang ashfall kaina sang aga. Ini kasunod sa pagbuga sang abo sa bulkan Kanlaon kaina sang kaagahon. Sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may ashfall nga ginreport sa barangay Araal, Yubo, San Miguel, Hagimit, La Granja, RSB, Nagasi, Cubay, kag Balabag sa La Carlota City. Sa Bago City naman may ashfall sa barangay Mailom kag Ilihan kag Binubuan. May sulfuric smell man. Sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, may ashfall nga ginreport sa barangay Antipolo, Mabini, Gomez, Poblacion 1, 2 kag 3 kag Zamora sa Banwasang Pontevedra. May reported man nga ashfall sa La Castellana sunod sa PDRRMO. Mga netizens ang nagpost man sang ashfall sa Hinigaran. 12:50 sang kaagahon Biyernes nagbuga sang abo ang Kanlaon nga naglawig sang 17 ka minutos. 300 meters ang kataason sang plume gikan sa crater sang bulkan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nadugangan pagid sang 3 katapak ang ginusmod sang duta sa Barangay General Luna sa Banwasang Toboso. Sunod sa kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sang Toboso, Webes 6 feet ang kadalumon sa pag-usmod sang duta. Pero sa pagbalik sang ila personnel, Biyernes ang aga nangin 9 feet na ang takos sang pag-usmod sang duta. Tigayon nga nakapadala sang litrato ang Office of the Civil Defense NIR sa Mines and Geosciences Bureau kag sila natala na mag-inspeksyon sa lugar. Ang team gikan sa Provincial Environment and Management Office ang natala na nga magbisita man sa lugar sunod sa kay Carbajosa. Ginapatihan nga ini isa ka sinkhole sunod sa kay Carbajosa, ilabi na nga common ang limestone sa amo nga area. Sa kilid sang bahin sang bukid nga ang nagausmod sunod sa kay MDRR o sunod sa MDRRMO kag ini ang malayo na sa mga pumuluyo. Webes ang aga sang una namutikan ang mga litik sa duta sang pumuluyo nga may 30 meters ang radius. Ang diameter sini 60 meters sunod sa kay Carbajosa. Mga 500 meters naman ang kalayuon sini sa National Highway kag mga 450 meters naman ang kalayuon sini gikan sa Calatrava-Toboso fault line. Pag-usbod sa duta, kagapon mga 6 feet lang, subong mga 9 feet na. So may 3 ka feet niya nagpadalong pagid, posible pagid niya usbod pagid na siya. Medyo isolated man ang lugar, ma'am, hindi wala man may pagkakadto na siya. Kagyaring pang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Lagaw kita sa isa ka coffee farm. Ang klase sa kape nga makit andiri ang isa ka rare nga species sang kape. Pwede ka magkape-kape diri. Samtang gina-enjoy ang palibot mga puros man mga puno sang kape. Ang ini nga variety sang kape gina-export pa sa US, Australia kag Canada. Lagaw kita sa sini nga coffee farm buwas sa tripping ni Roming at 8 a.m.
Sa Sunday naman, lagaw kita sa gihapon sa isa ka demo farm kag mini forest sa Bagu City. Ato ni baluon kung pwede, ano lang pwede mahimo sa mga mangunguma para makaganar pagid sang extra wala labot sa pagpananom. Kaglagawan nato ng isa ka mini forest. Ina naman sa Sunday sa Are You Agreeable? Shoutout anay sa aton nga live viewers sa buong hapon, si Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros NIR kag Sir Ruming. Si Jubeyap Janala. Magandang hapon, Digicast Negros at Choy Ruming Subaldo, always watching live from the City of Pines, Baguio City. Si Jocelyn Luquero, mayang hapon, Digicast team watching live from Hong Kong. Si George Pineda Gaspe, mayang hapon, Digicast Negros watching live Barangay Tangob, Subong Wild Duty sa Tinapay Express Bakery. Shout out lang sa upod ko ni Baligya sang Tinapay. Kung sino man ang upod ni George Baligya Tinapay, hi landa sa imo kuno. Si Gloria Bantige, mayang hapon Digicast and IR kag sa Ruming Subaldo watching from Pulupandan. Happy weekend everyone. Si Ray, mayang hapon Digicast Negros. Marvy Cipriano Aquino, good afternoon Digicast Negros. Good afternoon Choy Ruming watching live from Silay City. Si Jessery Garutcha Hivero, good PM ka Digicast Ruming watching from Sarait, Himamaylan. Please shout out kay Pastor Junifer Arnibal. Happy birthday kay Pastor Junifer. Kag please congratulations kay Sean Andre, first placer sa duet. Wow, congratulations kay Sean. Kag si Mariconsong Kip Valedores, mayang hapon Digicast Negros watching from Fairview, Quezon City. Buwas, Valentine's Day, mag-extra sa paghalong kay mangin wet. Ang Valentine's Day, suno sa pag-asa, no, expect natin nga may pagbubo sang ulan niya nga klase sang wet ha, tungod sang ulan. Kabuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw, tub-tub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend!